Inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Domingo na naman kita. Ikapila na ning Domingo, ikaduha nga Domingo sang bulan sang Pebrero. Kag of course karon nga adlaw, ka-significant nga adlaw because it's Valentine's Day, no? So sa tanan-tanan naton nga mga ka-aksyon, Happy Valentine's Day. Kag sa mga bisan sa mga single dayon tong parada nyo karon aksyon GM. Ang parada sa mga singles madayon to karon. Matipon kuno karon ang mga singles dire sa NGC. Kay maparada sila nga mga singles sa mga wala love life bla, no? Sa karon nga adlaw nga Valentine's Day para nga maka-celebrate man sila, no? Anyway, ang aton sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant ni siya bangod sang green coffee beans kag mangosteen seed. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is a product sang scientific research nga ginhimo dito iya mismo sa Amerika, no, sa US of A. Kag coffee reinvented and coffee for your health. Amo na nga gina-recommend din naton sa aton mga kaksyon ining Dr. Alfred's Green Coffee. Available din sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar-free. Ang sugar-free nagagamit din sa sang natural green coffee with no sugar with mangosteen, may maramo pa nga mga health benefit nga mahatag sa aton. So, mabakal nato ining Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee sa tanan nga sangas sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, sa may Wakong Chinese Drug Stores kag mga butika kag iban pang outlets malapit lang sa inyo nga mga lugar. So, be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Green Coffee ka na o Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa karon nga adlaw mga ka-aksyon, of course, isa naman ka edisyon sa aton sining kapian sa aksyon naton igadulong sa inyo. Hasta kita alas 10:30 ha. Kay pagkatapos sa aton nga pagpangalagad, mangin kaupod naton ang aton Philippine Army, 302nd Infantry Brigade, Philippine Army, sa ilang programa. Tapos pagka alas 11, si Vice Governor Jeffrey Ferrer with Board Member Andrew Montelibano. Kag pagkatapos sina magasunod ang tingog sang mga pamatanon, no? Okay? By the way, gina-remind naton ang aton nga mga ka-aksyon liwat kag nag-appeal kita. May ara kita dira nga mga ido bala, mga ido sa may dog pound sang syudad, no? City pound sang syudad, dira sa may daan nga slaughterhouse. Sang naligad, may 47 pa ini sila kabilog, nagsugod sang panawagan para sa adoption ang aton sining syudad kung sinong gusto nga mag-adopt sang ido. Out of the 47, may nabilin subong 38 na lang, kag pwede pa kung gusto nyo mag-adopt until
February 19, until February 19. So, pwede ka mga kadto dira, no? Sa Old Slaughterhouse, may 38 pa dira. Kita ko tong picture, na maluoy kasi ng mga ido bala. Kay kung hindi ni sila ma-adapt, after February 19, patyo ni sila, pang tiruho ni sila. Ang pagpatay sa ila, paagi sa pagtiro. So, medyo maluoy ka man bala, no? So, ang amigo ko, si Alex Montesa, nag-message sa kagabi nga makadto sa kuno, ma-adapt 5 iya. 5 iya nga i-adapt kag iba ni paguro nga mga abyan, no? We hopefully ma-adapt ining mga ido nga hindi na maglambot sa punto bala nga pamatyon na lang sila iya pagi sa pagtiro, no? So kadtuin nyo lang dira sa may Old Slaughterhouse sa Barangay 35, lalikod na sa Sangbongbongs bala sa Singkang, ato diretso ato na tong Old Slaughterhouse, ato to ang mga ido nga pwede ninyo nga ma-adapt. Now, kung ara dira ang posyon, ining isa ni ka grupo bilang nga ang advocacy nila iya ang pagproteksyon sa mga ido, ang pagsalbar sa mga ido. Ara na sila kay daw mag-adapt ka wala na may balayran ka 150, sila lang kuno bahala, no? Si Miss Malu Perez ara na da. Hopefully, no, kag sila na kuno buligan nila bisan ang kay mag-adapt ka, adapt ka, mabayad ka pa yan. But ano na sang city vet nga ginapabayad pag ako mag-adapt ka. Tani way na lana. Pero anyway, ang portion would willing to help, no? Makabulig pa sila, makatag sila collar, makatag sila dog food para sa pag-start nimo. Pero amo na ang ginapanumdum napon kung mag-adapt ka sa ido, kinanglan komitido ka, may commitment kagid nga mag-adapt sang ido, no? So, until February 19 ina, okay? Action J, kumusta kita? Are we ready with our guest? Ang aton nga bisita karon nga aga mga ka-aksyon, si Mayor Ramayla Maymay Nicor mangilimutan sang Banwa sang La Castellana. Kadugay na sakon nga wala nagkakadto sa Banwa sa La Castellana. Kag sa akon nga mga nabasahan bala sa mga Facebook post, kadamo-damo na sang nadugang sa La Castellana, especially sa ila sining mga tourist destination. Kadamo na sang nagamuno man sa akon. In fact, ang akon gani nga si Mrs. gani kag ang iya nga mga kaupdanan, mga amiga niya, makadto to gani buwas sa La Castellana mo, no? So, muna na kilala subong ang La Castellana as one of the tourist destination diri sa probinsya sang Negros Occidental. Na-develop na ni ang madamo nila nga mga tourist destination because ang mayor dira, si Mayor Maymay, nagahatag gid sang atensyon bala sa pagpasanyog sang ilang tourism industry. Kay bisan siya nagapati nga ang isa sang pinaka nagapanguna nga makapauswag, makapa-develop sa isa ka local government o sa isa ka banwa o kung syudad or probinsya for that matter, ang turismo, no? So in spite of the pandemic nga nag-igo sa aton halin pa sang naligad nga tuig, manog isa na kita ka tuig, may mga nagapadayon gali nga development sa mga tourist destination sa may banwa sang La Castellana. Kadamo sang mga very promising sang banwa sa La Castellana when it comes to tourism industry, no? Kadamo sang pwede nimo makadtuan, no? So may mga nadamo gali sang develop gali dira nga mga tourist spots. May mga kapihan, may mga kalanan, may mga resort, may mga produkto pa sila, no, nga ginapabugal nga when you come to La Castellana, kadamo gid sang pilian mo nga makadtuan. Mula niya gani ang banwa mo diri sa probinsya sang Negros Occidental nga nabal-an ko yang may ara sila iyang zoo, no? May ara sila yang zoo ngati ang zoo niya daw kaladtuan gid sang mga espesyalista sa mga kabataan mo, no? So maging bisita naton karon nga aga si Mayor Maymay Nicor para sa aton sining istoryanay kita parte sa mga development nga nagakatabo subong sa may banwa sang
La Castellana, no? Which is becoming fast-growing as a premier tourist destination diri sa probinsya sang Negros Occidental. Way panada naton na mensionar ining mga festival sa La Castellana bilang ati tungod sang pandemic. Way pa nato may mensyonada ang mga festivals bala sa La Castellana. May ara sila nga ining konla Bailes de Luces, which is a very unique kind of festival. Amulan ni silaya ang I think may amon diring Bailes de Luces nga nagagamit sang light kagabi ang festival. I think amulan na silaya ang may amon sini nga sahi sang festival, no? So anyway, may ara pagid sila nga Banana Festival kag iban pa nila dira nga mga attraction, no, when it comes to festival galing kay medyo nagkakuha lang nagka problema lang ni sang COVID-19 nga mga festivals daw wala gid ya matigayon, no. Anyway, mangin kahupon na naton si Mayor Maymay Nicor sang banwa sang La Castellana sa aton sini nga kapihan sa aksyon. Sige. Tanay, sa telepono lang tanay, ha? Sa telepono lang tanay, aksyon andre, ha? Telepono lang tanay, sige, ha? Okay, sige. Mayo may aga, kag ara na siya. Ate, sige, balik lang tanay, dali lang gid mabalik lang ta, after anay sa importante naton nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sa anong kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na italak na Malasing pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa time, last 9:43, so ulit din sa aton nga pagpangalagan, no? Gina-set up talang si Mayor May Anay, no? Sa sining video. Anyway, sa kay Jenny Sulgon, good morning dira and happy Valentine's Day. Kay Alex Fuentes, good morning man. Jean Oisiser, dira sa may Hong Kong, happy Valentine's Day. Sa kay Reyna Flor Duran Braga, oy parente, happy Valentine's Day man sa imo dira sa Victorias, no? Sa kay Susan Jaime Allen, happy Valentine's Day man sa imo Susan. Dira sa may Houston, Texas. Joval Trinidad, good morning and happy Valentine's Day. Erwin Gonzalez, kay Mary Joy Camero, happy Valentine's Mary Joy. Happy Valentine's Day. Okay? Bia Jonathan, good morning. No? So, ato na sa linya, okay na, si Mayor Maymay Nicor Mangilimutan, sang Banwa, sang La Castellana. Mayor, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. No, Tito Boy, good morning. Yes, so, long time no see, long time no hear. Ginapangitaan ko sa unggol nga gwapa ko bala. Sige lang, aling ko pa ilan na si Mayor. Kung anong anggol na, okay lang na siya daw. Beautiful mo naghapon si Mayor. Like the town of La Castellana nga tidogin katahomin. Happy Valentine's Day, Mayor. Happy Valentine's Day to you. Gani man, kagang Banwa sa La Castellana, ang munisipyo mo da, nakita ko sa mga Facebook post daw katahom gid, no? Nga daw ka Instagrammable ang siling nila, bla. Pwede gid ka pa-picture dira, no? Imbitahabing aton nga mga ka-aksyon nga magpa-picture dira sa imo nga munisipyo. May jutay kami nga gimmick, duwa ka lugar diri sa Kabakungan kag sa aton nga municipal hall kay narita nga satellite office. At the same time, hindi naman malipod sa tanan nga kadamo sa mga motorista nga nagalagaw diri sa sa kada weekend. So we really try our best nga matagaan mabladuag ang Valentine's Day. Kag mangin malipayon man sila magpa-picture. So sang nagligad gani nga mga inadlaw wala o sang damo na sang nagpa-picture. But one of most way kuno para ma-promote mong imo Banwa subong is dapat kada pa click mo Instagrammable. So millennials naman ta subong. Yan naman. Mayor, inang naari imo nga mga pwede ka pa picture kada hasta pa natapos bulan o basi hasta na subong? Yes, so i-pastay na mo until February 28 kay ang fiesta sa Kabakungan. Although nga hindi kami mag-celebrate sang fiesta, gid wala kami mga event, but may ara lang misa sa Ulugon ang Nuestra Señora de Salvacion dari sa barangay Ginamon. And then ang sa munisipyo all throughout sang February mag-stay lang ang amon nga decoration. Okay, so mana no kay may nabalaan ko bisan gani si Mrs. kuno kang ila nga mga amiga buwas sila makadto dira sa La Castellana. I don't know kung di sila makadto sa La Castellana. Pero mayo na nga ina nga mga area bala nga pwede sila ka pang picture bala ara pagyapon. Sa subong Tito Boy nang kung Saturday, Sunday nang gutok-gutok na gid ang mga viewing decks and cafes namon. So mas mayo kung gusto mo gid nga mag-enjoy gid bala sa place. Mas mayo kung Monday to Friday kay ang space do masolo mo gid balahaw. Okay. Mayor,
medyo dugay na nga wala ko da nakakadto sa La Castellana the last time I think ara ko ato pa ang sang last month abi atara ako da no, but we did not meet. Pero mamangkot ko mayor kay daw nakita ko do kadamo na sang nagduga nga mga tourist destination dira sa Kuan sa La Castellana. Can you tell us about this kay sa iba naton nga mga ka-action bala mabalaan nila nano ang mga kaladtuan sumong dira sa La Castellana nga especially ni mga bag-o? Kaya mo ni siya ang gina-develop namon nga Mandayo Legacy Park, which is ang owner is the Infantes. Padala sila sa letter of intent sa Banwa mo na nga daw ka pasang growth sang tourism. It's because ang ini nga place, isa ini ka ginaplayan sa Tag-iya sa DA nga to be converted as ecotourism zone. So, ginadapt sa LGU, naghatag sila sa ilang intention nga they want a public-private partnership sa aton nga Banwa. So, tiging padala ko man sa ato mga konsyal and then we talk with the owner sa Subong. Why ko gani ka-expect nga mo ginikadasig ang it's because it's pandemic and then we have so many works with regards to health naman nga mga problems. Kaya nga i-attenderon plus may kanlaon pa kami nga naghangurob-ngurob man. But diri unang-una Legacy Park, it's 56 hectares nga ginalantaw sang Banwa nga isa sa mga tourist destination sa uling adlaw. But ginatinguan nga subong magsugod na kay ang Tag-iya willing man siya nga magpartner. And then ang the rest of the cafes, ang mga Tag-iya dari sa upper barangay like Mansalanaw, Kabagnaan, Biak na Bato, Masulog, and then Kabakungan. Muna siya ang mga areas na kadamo gid sa mga tourist spots like Spring Resort, Falls, dayon may mga nami nga viewing deck nga makita mo ang La Castellana and some other adjacent towns and cities makita sa babaw. And then the backdrop ang Coney gid yang kuan sang kanaon view. Mayor, ining Mandayaw ni Bla. By the way, Mayor, gina-check na mo, no? Kaya ang imo nga video, bala. Kaya guro daw, hina internet mo dira. That's why nga daw, nag-lag ang imo nga video. Anyway, base ko mag-dugay mag-ayos siya. Kay hina guro internet sa imong area. Anyway, Mayor, ining Mandayaw, balik ko sa Mandayaw. Kaya daw ka nakibot ko nga, 56 hectares ni siya gali, no? Mandayaw, ano nga tawag siya, Mayor? Mandayaw, Legacy Park. Legacy Park. Mandayaw Legacy Park. Din isang damping nga areas ang La Castellana, Mayor? Sa may Mansalanaw, pag saka mo halin, mag-going ka kanaon from Taborda, bala? Okay. Oo, sa babaw, ang pag-abot mo sa Sigsag, which is ang una, do ka haladlukan na da, nga area. But for now, may ara na the hill nga, we're planning to put up a pilgrim like cross and garden na tanuhan na. So, dayon tapos ang inang area ara na da ang Mandayo Falls nga manaog ka mga 225 steps. Okay. And then ang water source ang Banwa da managahalin. Kag ang isa ka kuan pagid is ang namin nga view sa mga kanaon. Okay. So inigali daw mangin private public partnership ni siya. Yes, and then ang LGU nagbakal man da mga 3 hectares man. And we're coordinating with the DAR. It's because nga syempre wala pa man na siya NOC I think from the DAR, but kabalo ka man may program kita sa CARP. And then the DAR will help us man. It's because nakita man nila how the tourism develop dari sa ako niya Banwa. So, bako sila na budlayan. Kung hindi ko nila pagbuligan, it's hard for the LGU. Kay may conversion pa, damo pa mga process. Munib lang na kwan ko subong na obserbahan ko. So, una magsilinga, malagaw ta, mapabugnaw-bugnaw ta, Don Salvador, dahil na ginahambal. Subong, La Castellana, na. Gasilin lang dito sa La Castellana, bitilawan ta to, tanakaduan ta to. La Castellana, I think, is slowly becoming a tourist destination na sang aton Actually, ito, way back before, like cherry blossom, so many years ago pa. Tapos, ang mga spot like
crystal clear nga mga spring resort, ang mga cliff na mga kumbaga ang tanan niya tourist spot ara na siya, wala lang gid siya masyado na promote. And Correct. then during my time, because I traveled sa some other countries, nagapati kung ang ekonomiya, isa sa mga economic booster is tourism. Mhm. So, kay ko bala nakita ko dito sa iba niya lugar, like for example, ang ni Ho Chi Minh City, Saigon. Mhm. Ang river na siya nga Mekong Delta River, kung ato ka to sa actual, it's not that amo gina siya kaakuan ang tubig, lubugan ni. Pero how they promoted tourism, and then Ang they pag-promote. promoted local product, mga foods nila, siyempre kita nga daan niya kung namin pagkaon namin, ang view daw, ma-enjoy kita. How much more, kag siling ko gani, ang Lakasilyana is one of the gift of God. Kaya we have so much to offer when it comes to tourism. Mhm. So, isa sa mga tourism booster, kay kung damo ka di bisita, ka dito. Ang ekonomiya, like for example, sa mga kapays namon, it's local product na ginabaligya da, tapos local man ang nagahimo. So, nang mismo sa ilang livelihood, ara gid. Mhm. Amon siya, isang una pa na iaara, na nagalikang mabalta nga majestic view of Mount Canlaon. Ang cone-like nga Mount Canlaon, hindi makita sa Lakasilyana. Wala pa ko na bata, amo na siya nga daan. So, it's a matter of promoting lang sa town, and then how to package it. So, amo na siya nga silang ko, nihara kami nga dihon or gina-move sa buong tourism highway. Ano will be tourism highway. I-present naman ang tanan nga tourist destination and beautiful spot of Lakasilyana. Even ang barangay ko maski sa plaza ka lang magpungko-pungko. So, parehas ka na nga ka na sa iba niya lugar na makapungko ka sa plaza, may flowers, may garden, and then you can see the cross from behind nga may Canlaon, yung mga muna. So, sa pandemic, subong, every one of us are seeking for fresh air, cold weather, tapos social distancing. Pero din sa bukid, mas hindi ka magkadto hindi ka makulbaan because nga lapad, wala building, juta yung tao, kung hindi ka lang pagdugukon. So, isa na sa mga nalantaw, nga, wala labot sa pandemic na i-shoot ang atong turismo, lantawon sa pagkid kung paano nga ma-market ang amon nga turismo nga wala sang ma-violate nga mga health and safety protocol. Okay. Aside sa mga ginmention naton, damo pag diya sa iba nga kaladtuan daya nga dugay na ara na day ni nga atong ginmension alis mong nga bago niya Mandayaw Legacy ang Mandayaw ara na siya nga daan. Ara na sa nga daan gali, way lang ma-market. May falls na da mong ang okay. itugang tanan ng mga structure. Tapos, ang falls na niya way back then, ara na naka-steps na may mga steps na da. Nang wala lang di siya gani na promote. So, mo na siya nga med pandemic. So, daw, kumbaga, ang movement, ang aton nga paggiyo sa banwa, hindi na amugid pareho sang normal nga way of doing our job. So, gin-divert, ang sako naman niya, gin-divert ko naman ang akon myself, kag ang akon nga administration into honing sa ngamon nga tourism, which is nga mo nanghambal ko nga ang turismo mugid ang nagapadugang or nagapadako sang ekonomiya sa isa ka lugar. Kaya kung damo ka bisita, damo ka kita ang mga tao, hambal ko ni dinig ako ang kwarta ang mga taga-Lakasilyana, which is nga maski manyapon nangarat na sa viewing deck, maski magkape nang dito sa viewing deck, and then nang doga amar na nga makamotor. So, meaning that the livelihood of the people of Lakasilyana nagkasaka din man because of this tourism. Ang nakatabo ni during administration na magluwas nga ti daw massive ang imong marketing sa imo dira nga mga tourist destination. May mga development kanya nga ginahimo sa mga ara nga daan, mga in place na naton dira nga mga natural naton yung mga tourist spots may mga development pagid kay ti amo ang tawo mangita ginaya sang other activities mo aside from just viewing, tanaw ka lang sa amune o pabugnaw ka lang, mangita pa sa sang iba na so amo na siguro ang naduga nga daw kadamo bla sang gina-offer sa mga tourist spots mo dira sa mayor amo na guro nga tao. May ari pa gani kami di sa may, that is why nga
ang Puso nga dalan. Kung if you remember, Puso is one of those red areas during 80s. Tapos, ang pinakalas atong may Puso massacre, which is involved ang pagpatay sa police and some other civilians. May ari, sabi nga daw lagoon. It's a river, but then, nakita niyo man sa akong Facebook, nang ara ka lang sa Coron, ara ka lang sa El Nido, amogid yung nga forma, but it's a river. And then, ang mode of transportation nila from here, from other side of the bank, going there sa oriental na nga side, nang may nabla nga baruto. So, kumbaga, dugay na siya nga way of life ng tao, dira. Kung why ko na panaugan, why siya gani na promote, why siya na nakuan. So, buong damo-damo na. So, isa sa mga problema dito is dalan. So, that is why nga I am working with the concreting of roads going to Puso. Kagapati ko nga kung damo na turista, tapos ito nga mga peace officer like police, army, the permis area, kumbaga ang mga insurgents ma-lessen. And then the people there, instead of going into rebellious nga act, wala na kay miyara na sila nga ginapalangitan-an kay kung damo na gagakadto. Magdang tao ko pa minsan na kung ano pwede ko mabaligya, ano ko pwede, kumaga, and ang entrepreneurial skills ng tao, nagwa mo, o may mga bisita ka na mga tourist na nagalagaw sa ilang lugar. Ako ang ganda, siling ko, base der may kaama tayong bala nga, ang aning ginagtawag nato may ari ni ng tourist guiding bala nga trabaho basi kuan da basi you know what, ito boy, mayroon kami nga 10-year plan. Una is the renovation and putting up of the new market sa Banua. And then, ang sports center, ang plaza namon, so kung nakita nyo pa-landscape ko, ang mga atop na plano ko, makita mo na man ang kanlaon sa among plaza mong. So, instead of mga basketball court na may covered, isaylo namon, sige, bakal namon nga duta sa south, natutong namon nga rescue, police, kan ang fire, kumbaga, i-decongest namon ang building sa plaza. And then, ang amon nga munisipyo, overlooking man siya sa market, which is bago namon nga market. Kag, may ara kaming one sa babaw, muna siya ang limbakal namon nga lote. We're planning to put up a hotel. Kaya muna siyang kulang sa Lakasilan, especially mag-normalize ng Giyo. For example, mabalik ng Bailes de Luces, one of the problems ng amon nga town, ang hotel nga pwede ispihan sa mga foreigner like mga nag-join for Bailes de Luces, and then we can give them a very good package sang tourism as ang tour sa amon nga Banua nga ma-package siya mo ng spring. It's not only nga makadto ka lang sa Lakasians because you have to join or witness ang Bailes de Luces or Banana Festival, but then gusto naman sila nga makastay even for 2 nights because you cannot discover La Castellana for just a day. Isa lang ng patuan mo. And kung magstay kaya, so isa sa mga gina-prepare sa Banua is ang tululugan, pension house or hotel nga man sa babaw, sa Mandayaw, Manamon, Ibutang. May ari kita amigo from Las Vegas, Nevada, si amigo Juan Bolgallo. Actually, dito sila kapamilya sa Las Vegas. Game, si Sadisaon niya, ilista na kami na mayor, mapuli kami na, makantugin na kami. Yes, especially mag-March, sa grabing tagiti, isang init. Ang cherry blossom, ang gabi man ang bloom, kag ang mga yellow flowers na mga do sa Korea ka, you can see it in La Castellana. Damo ka makanto na mo ng damo. Bisan you can go river trekking kay sa ati Pabricanos. Ang nakatuan mo gani, ano lang to yan, ng Balay Alepyon, which is wellness and spa. Correct. Nga near lang sa Banua. But mayara kita nga, it's a village, this man-made village. Tapos ang babaw na pwede ka river trek which is made of stones na nga sang una ko nga chimpo. Amo nang nagyan sang lava dara nga kung wala ulan, wala mo siya tubig. Tapos dara amo nang Acantilado Cafe nga man-made man siya, but you can see ang kanaon sa likod and then ang kanaming landscape man diri sa dalom. So kadamo lang amo nang Mandayaw Panorama Park, amo na siya ang aton nga ginalantaw nga mga nightlife sa Lakasilan sa uling adlaw, and then commercial areas will be put up soon. Kanyara kita na nga viewing deck. Ang concern niya sa atong pagiging mga tourist dira nga magkadto, ang security.
Gapan ng guro man isla mo kung ang ila security bala ko magkadto sila especially ting naton nga area sa aton tourist spots As ara what sa I've nabukid na said porsyon. before, pag mayor ko, one of the executive agenda is to establish the peace and order sa La Casiliana. So kung napiyaran nyo ang La Casiliana subong may aragid man hindi tamanggid ma-perfect because human as we are, may mga tao yung nga hindi ka paiway, di ba? So kumaga mga ano siya nga cases, hindi na mga Isolated na. strange cases na nga masilimugin nga no. But if we will be seeing La Casiliana before, na grabe may patsanay diri, may patsanay to, insurgents di ambushi. Subong hindi na siya amo. Na kung mapiyaran nyo man is I'm always around sa Banwa, lagaw-lagaw ko even sa plaza lang sa ano. I can tell them na they're so safe kung sa La Casiliana, especially kung they will be coordinating sa atong tourism office or even my office. Kaya ako very much open man. Even sa Facebook, they can tap me. And we can give them some mag-guide sa ila, bala. And every day of my life, kung bagari ko din sa La Casiliana, kung gamay man lang sa La Casiliana, so kung abi man lang ding mayor, hindi man na budlay nga tagaan sila sang nami nga seguridad. Correct. So gaplano kapag ining ang iba nga concern especially sa mga kwantabla, mga balikbayan bla. Ang concern pag nila is kung may maistaran sila dira kay I think some of them would rather stay sa mga lugar nga muna sang sa diri sa syudad eh. Sa totoo lang ged, dari sa kabakungan, may ari na tadi mga pension houses, hindi lang din siya amog na kabongacious, but nang may ma-overnightan sila, La Blanca, sa Masulog, ng may swimming pool, may rooms, kagbarato lang. And then, ang ating pabrikano, somewhat like native nga pwede ka ka-tent, pwede ka tulog sila mga kubo, and safe lang sila. Dito gani sa kwan sa Balay Alipyon to pwede ba tuman to gani di ba? Sa Balay Alipyon pwede man sa proper may ara makita nga Balay Daginot which is may swimming pool man gina-develop pa nila. So kadamo di sang katuan. Ang sa proper na lang wala gi kami masyado na notes because nga ginaobra pang market yan tapos nang wala na bla space ang proper sang Banwao na mag-extend pa sang damo nga building but sa establishment naman growing naman ang La Casiliana. Nang Balay Daginot na ako basta may gani gina-recommend ko ang tuan ng Balay Daginot kay ma-amaze ka bla sang paghimo sa balay no. Ma-amaze ka. Subong nakita ko na kadto ko sa Balay Alipyon kwan man taho man ti sunod sa kay Dr. Patrick da nga by summer may mga dugang na sa nga facilities like swimming pools, di ba? Tapos pwede ko magstay ka galing kay inyo kadto diri ng day tour lang. Kung mag-stay kami, sa namin nga masayista. Yung wellness. May wellness. May pool for dipping. And then, they serve sang mga nutritious food. Serve sila mga native nga mga pagkaon, no? Sa Nature's View, mga native nga pagkaon, like ang tinola nga manok. Binakol ko normal ni Juan Bolo. Namungin na ginakuha niya. Namin nga lugar, kayo ni nga Balay Alipyon, you can stay there overnight. May ara siling muna may mga magampang masahe dira may pool sila may pagkaon they can offer you the best namin man sang view sa Mountain Laon. Correct amo nang sa profile pic ko gani tingala iban kung diin kuno to kay daw di ko ti aralan na sa La Casiliana damo kami ang amon ng gid is we make sure nga accessible ang area damo pa kami sang ginatago pang hidden treasure sa akong lugar, sa ilan ni nanay sa Manghanoy, damo man mga nami man nga paliguan nga wala lang gid na discover pa kag kumbaga hindi pa siya accessible sa mga talamnan but later on we're trying i-connect ang La Casiliana mo na may ara kita nga ginkuan nga tourism highways because we will be catering packaging na sang whole nga mo na lang nga what to do, where to eat, mo man sa La Casiliana, so binaplasta na namang subong. Okay. So this is my second term, and hopefully, taluyan, last term pa, kag manamian, pag pumuluyo, damo-damo, pagid kami sang pwede nga
preparar para not only for the people of La Castellana but ang tao dari sa probinsya and even in all Philippines kay hindi naman malipod yung Bailes de Luces kabay known internationally na. Correct, oo. So amo na siyang ginalantaw namon nga dapat naman preparahan. I think ako ya personally kaya limpa sa una mo nga akong pagpati mga pariyota pagpati bala nga ang tourism ya number 1 gini sa nga economic booster mo number 1 gini sa nga industry mo saan kun ano man Kaya- nga lugar kaya naobserbahan ko man nga pila nakakulo ka mas share man daw sa iban nga mga kapungsod bala amo man natong ila tourism man di bala if you try to look at it Area na ano ko diri sa Pilipinas puro di mangungumang tao but they never think dito sa Vietnam sa Hanoi lang tawad bala may ara di sila nga agri-tourism nila sakay ka sa mauyat ka lang karbaw pagarado mabayad ka pila to ka dollars na tilawan naman yung 5 diri pa tayo naguro arado sa Vietnam which is nag-enjoy ang mga foreigner because some other countries like Europe, America wala tayo talamnan wait tayo sa nagatanong-tanong mga planting rice ito nabaydan kung makita ang vasto blanch flat nga may mga rice field mabayad ka just to take photos and then you will enjoy the experience of doing the planting rice and the preparation of the soil for plantation sa mga vegetables, mamuna. Dito gani sa mga countries bala nga ang turismo nila pertigid ang ilang nga pag-promote. Ang tour guiding niya nangin mayo na yang source of income sa mga tao Yes, dito mo, yes. di ba? Oo. Makadto ka to yan, may mga tour guides to ya, kabahal sing nabayad sila. Perti na nga source of Siya income. nga dapat. Like sa akon, sa mothers, syempre, may kita mga bashers, no? If I am promoting or butang ko da sa akong picture, kag ako da nag-post, damo na nga, artista ka girl. Wala sila kabalo nga, there's so many people nga naka-appreciate it because nga, kung ako mismo nga mayor ang ma-promote sa akon nga banwa, hindi kayhan ma-convince na, si mayor, at tuto nagsapa si mayor sa bukid, si mayor nagkatutos dalom sa may natuling river, which is nga, at tutungan ng mayor, di ba mo na siya, isa sa mga ano nga, kung ikaw ganing out mo nga tao, ganang tao mo seguridad, how much more ako nga mayor, that I will be carrying the whole town of La Castellana, I am the mother of the town, the mga muna. So, kung ang nag-promote is may ngalan, mas so kung ako man mayor, if you don't want ka magba man mo name, ma-promote ka sa lugar mo, dapat mapabatsag mo gid nga or ma-experience mo gid sa imo nga mga turista nga nami kitang ila katuan. Like for example, I will be telling you that La Castellana is a very good coffee. Andi pag abot mo dito sara-sara ang kape. Di ba? Mapayon ano mo tong kape ni Mayor. Pag abot mo dito ka namin sa kape. And then mama ka Mayor, isa pa na. Ika nami man na Japon kay mabaliga ang entrepreneur namon ang amon di nga businesses nag-grow kay like sa Sabastik. So, ako gid promote sa akong yung Sabastik. Although, it was mga young individual nga mga sa may Amon Association. Ikaw na ako ga-promote ka namin Sabastik. Tilawan mo ginaya. Kung yung promote ko nga kalain, hindi ka na magbalik. Wala ko ang returns ng customer, hindi siya amuna. Pero kung makita, like for example, sa cherry blossom, makita nila, maski tuon nga, no, kay layo, katuan nga isang tao, picture to sila kasi ng cherry blossom. And every one of us is aiming, yung mga pa-Japan para makakita cherry blossom, Korea. Kaya arim lang sila kasi yan, nagali, di ba? Correct. So, Mayor, ining magluwas sa tourist destination, kasi ko na bala, ang tao makadto da sa tourist spot, gapangita pa sila sa iba na, I think ang pinaka the best na nga mga tao nila, ang number 1 pangitao nila is ano ang mga produkto nga mo-offer sa La Castellana aside from this tourist destination? Una-una din coffee. Coffee. And next, banana, which is for now is ang award-winning na mga Sabastik. Diba? Ang mga mascubado sugar. And then, ang namit, mga rice, wala lang na-promote it because there's so many rice nga gina-import. But kung lang tao mo, dari namit-namit ang kanon, ang Filipino loves to eat rice kaya, diba? So, amo na siya, kadamot isa no, Sabastik, ng banana chips, kamuti, turmeric brew, which is nga ti isubong mo nang gina-recommend man nga dapat magpantaluya kag mga turmeric.
mga malunggay brew na bala nga gina-impon. Kadamo sa produkto namon di Tito Boy nga wala lang gid siya masyado na but for now I think nga mo yung Sabastix nga nasyon. Yes, amo na Kadang ganing kapigid namon. speaking of Sabastix, damo na ko sa kunya dito nakabakal sa Sabastix man tingin na Ay, describe. may nag-manufacture na di sa amon, may nag-produce gid nga ginasupport sa LGU. Talking about sang amon gani nga industriya nga ginaano ko na ng produkto. Di Agustin, there is Abakungan, ang ilang lote is ginaplayan na nila conversion for industrial. So, ang industry ng coffee, ang Sabastix, Samon, Saba Chips, turmeric, mga ginger brew, ang LGU nagaplano nga magpatindog sa mga buildings for that. It's because ang mga national agencies like Department of Trade and Industry, Agriculture, DAR, for the ARBs, naghahatag na sila support at mga machines. Yari kami din ang mga ng production ng coffee, ginahatag sa permit. So, ibutang naman sa isa sa ka-place para ang tao may katuan din, nga hindi sila magtalang-talang bala. Correct, And then sa babaw sa may Mandayo Legacy Park, we're planning nga mabutang kami isang tanan nga products, isa ka products lang sa babaw if we can na sang commercial area. Mami sa no para nga kung gusto mo yung mamakal sang mga produkto from La Castellana, isa ka lang ka lugar kadtuan mo do at na yung produkto ara na available. Oo na so katahom sina nga mga plano So, no. papreparahan na namon sa isa ka lugar ang amon nga na yun, we can call it industry kay tidako naman ang production subong sa chips, banana chips, kag turmeric, then coffee. So, ara na daan nga pwede sa kakadto sa factory. Kumbaga, it's something like factory na eh. Okay, sige. Masaylo ko mayor sa iban nga topiko naton, diri kita sa panggobyerno no. Dumduman ko mayor atong gina-propose mo to balang ning aton nga ginaulaan sa basura bala. Kamo kumusta na mayor ano nang development sa to? Kuti amo bitutan ni sa first term kung gina-post ko, it's because we're demanded na sang AMB may basura patrol, may DNR nga naghahatag sa aton sang notice na we have to close our open dam site. So for now, working on the closure, and then ang LGU, instead of the loan, atong ma-loan ko tanin proposal niyang bayan, kay kulang ang akon nga mga konsihal, wala gid ko nila na tagaan. So for the newer na set of councilors ng majority na nagkuan kami nga ma-loan kami para sa sanitary landfill. So tagaan naman ko nila authority. But instead of i-loan ang duta nga butangan sa sanitary landfill, gintry ko nga mabakal duta, sang nabigyan nga tuig nag-down kami 3.5 million, and then subong mabayad na kami full 8.5 million para lang sa sanitary landfill. And very good news nga nagsulat ko kay Gov, may ara sila nga sanitary landfill nga inuput up dari sa amon ng i-cluster lang. So, naisuyahan naman sa province and we're waiting for the award. May 30 million ang province nga i-share if kaluyan ni Gov nga dirigid man sa La Castellana. But since nga may ara naman kami plano, instead of kung tagaan kami ni Gov, ang kwarta nga para sa sanitary landfill namon atong sa loan, kung mag-abot din man siya, i-divert na lang namon sa road network going to areas na makakonect sa amon yung sanitary landfill which is located sa Manghanoy ang area. And isa sa mga nakasugta namon sa mga equipment, we will be buying dump truck for 13 barangays kag mga heavy equipment to be utilized sa atong sanitary landfill. Okay. So, inigalid ako ni nga bulig ang isang province, no? Para nga ang La Castellana. Magsilang kita nga cluster ni Mayor, but silingon other local governments, mga adjacent nga local governments. Like Magallaon, Isabela, Pontevedra, depende. Kaya ang almost all the LGUs ng plano naman kay later on, i-require naman kami sa bureau mo ng isang AMB bala. Dayon tapos mga basura kag ang strict implementation of the segregation, no collection policy sa ang aton nga
Republic Act 9003, which is the Solid Waste Management Act. So, dugay na, 2000, na-enact na siya, 2000, and then, gitagaan ng mga LGUs moratorium, they will be preparing their town and cities 5 years. So, buti nun, dapat sa 2005 pa na, nga mga projects na gintutukan sa LGU, which is why na siya sa priorities sa mga local chief executive. And then for now, nakita naman natin yung iba nga cities na ginakasuhan na sang DNR tungod sila kay ang ato nga basura, which causes flood na kag ang hindi namin nga konsang ozone layer. So, subong, amo na ang ginatutukan mo sa mga LGU kay kung tingno ang lugar, amo man na isa man nakakonect man sa aton nga turismo nga kung namin ang lugar, tingno ang lugar, mabalik-balik silang tao. Correct. Mayor, you mentioned a while ago nga daw ang merkado mo ginaubra, kayo. Yes, dali nga lang matapos. It was ini nga year, last year, ganun ka ng pandemic, kasi na-delayed ang construction. So, gintagaan kita extension. Iyan na siya sa province man, nga gin-loan during sa time ni Gov. Maranyon. And then, nasugudan siya sang after nisang election sang 2019, so si Gov Lacson na siya. Pero ang 60 million na, gin-loan na siya sang probinsya, ginhatag sa mga LGU. So ako nagpili ko market. Ito gandaan na market. At the same time, hindi kami mayo ka-plus size because of ang gagmay ang swimming, siya na balaga baha, hindi naman namin. So since na lakas sila na nahambal man, or it was already tagged na the cleanest and greenest na municipality way back before. So gusto ta na ibalik ang ina nga title sa aton nga LGU. Kasi una-una gid ang market. That is why nga mga taga-market vendor sometimes tigalain nila buot sa kung I'm so strict in the implementation of the market code and some other related laws sa market. But wala sila kabalo kung anong effect. It's not just about gaining sa ilang part or livelihood sa ilang part, but then we will also take into consideration ang aton nga mga consumers. Kasi unig ko, ikaw din makabinta ka pa na ako nagadinulit ng imong tubangan kag hindi mayong imo plastada. So, isa ina, kumbaga nga ako, nga pang-gobyerno, Tito Boy, it's very educative. It's because kung pasugtan mo lang ang tao, kung ano lang ang makapabor sa ila, even they're not looking into the general welfare of welfare of the people, ang ila man ang iya mo. So, kung bisa, ati mo nagapangayo, makapasensya, because we have to implement the law na wala ba biases. Or kung gusto nila, if they have to follow the rules and policies para hindi sila maigo. Like for example, in the permit, subong, mawangal sila kung hindi sila cleared. But ang pamangkot, are you abiding the laws and ordinances ng atong nga banwa? Are you a very good businessman dira sa sulod sa market? So, sang una, pag tindog na, grabe nang wangal sa taga-market vendors because siyempre ma-raise up gid man ang arkabala and then ang stage rental na da kay sinara kami ka market code. So I will be implementing the new provisions sang ato nga market code kay na-amend na. So ako hindi man kuya ara sa legislator, I am just the enforcer of those nga ginhimo nga ordinansa. That is why nabala ko nga ang mga konsiya yung pamangkuton nyo kung paano nila yung balay. Kasi may public hearing man and then you're part of it. Ano namangkot ka mo before. So, kanami, isang kumbaga, the plants nga gina-plaster ko for the people of La Castellana, it's not only for few individuals, but sa kabilugan. So, kung hindi pa namin itang market, it's not only for the livelihood sa mga market vendors, mga business owners, but then for the benefit man of our consumers like me. Correct. Kaya actually mga kasuguan naton kasi may maiguan pero ang kasuguan naton ng mga lay naton is for the good of the greater number mo di bla mo na sa pirmi. Kundi sino mga kundi lang madamo makabenepisyo. Ito boy. Kung ara ka sa panggobyerno and you're the highest leader of the town, hindi maintindihan sang tao nga you have looking into the general welfare. Amo niya ang emergency powers ng isa ka local chief executive
nga kumbaga lang tawon bala nga win-win solution nga everybody happy the mga muna. So kung kisa may ara man tao nga tagaan mo siya pabor subong for all those favors ang inatag mo, amo pa nagamitan sa giba si kwanto gamin din ano mo man din payo man si kwanto. So better na lang sundon na lang kung ano ang insakto. Tapos simple lang I just want to correct man sang ugali sa Pinoy nga kung lapit ka sa mayor, mapagusto ka lang, no. Dapat kung lapit ka sa mayor, kag-ara ka obra sa munisipyo, you'll be the one to protect ang LGU. Correct. Kaya sa totoo lang, wala kayong sinding tao nga, we are the government, di ba? We're just the voice of the government yung napungkuan. Tama na yung sindi gusto. Tamo ang gobyerno. Kung anong gusto nyo nga gobyerno nga pungkuan nyo, that would be. So, kung pasaway ka, pasaway man na ang gobyerno, kanya man, hindi, isa ka tao nga nagapungko, hindi ka na makosta na nga madisiplina. Pagka sa ng tao, may election pa man, I don't care. As long as I am doing good, I am doing right. Kag para sa pumuluyo, wala wala labos ng mga basher mo. May tao pa nga Bertoldo. But for now, wala kasi nakita ko gaya mga maalamang tao. They can see ang pangabudayan ko, ang ginaobra ko, makita nila just a few years na napungko ko, makita nila kung paanong nakasilanan nabutang sa mapa. Correct. Muna ang mga tao, kisa daw kasimple mga balbang niya. Balaan talaga sa punta bulpen Jutay na lang sila. Actually, jutay lang sila. Jutay na sila. I would agree. Agree ko sa mo. Bisan din ko magkanto mo na kasabi nila, may eleksyon pa man. Pag eleksyon, tibag eleksyon daw yung mugapong gadaog. Tari ka ni, kung tayo may ara ko nga recount. So, tigil na sang court, isang regional trial court sa La Carlota, nga tinagdaogi court because of the difference nga 3,000 plus. And then ang opponent ko nag-kuan siya, nag-protest pag siya, kumbaga nag-appeal siya, nagtawon ang pag isang COMELEC in bank dito sa Manila. But it was dismissed. Ara na ang judgment, ara naman ang finality isang order nga ako ginagdaog. Pero may ara pag ginagambal nga buwas na pungko na si Amuni. Namo niya. Kung hindi, for example, si Mayor na-suspended. Na-suspended. Ang dakulas lang, kung mag-file ka kaso sa isa ka tao, we're given also, wala sila kabalo nga kung sino ginakusar mo, mas damo niya direksyong ginakusar. Kumpara sa nag-akusar. And then, and they thought nga sila, arap lang mong punto nga kung nag-reklamo ka, agi pa man ko, tumambray mo ko galingon nga, ang ginareklamo mo, ang ginareklamuhan mo, lantawon mo man kung ano ang ginareklamo mo, ayhan ang ginareklamo mo para bala sa kabilugan, ayhan ang ginareklamuhan mo, wala gina siya bala sa minaobra, mga muna. So mayara din tao nga sa tanan niya, kayuhan ginimo, mula nakita, kaya hindi naman siya na naman yan. So kumbaga, close eyes and dump. Mayroon mga tao, Mayor, yung bisan ano pang himuon mo, sala na yan para sila. Bisan anong himuon mo yan, himuan nila isyo ya. Amo na gani nga ginambal ko, nga like what I am doing, it's for the majority of the people nga nagbutang sa ako sa posisyon kay mayoriya yung nagsalig sa akon mo. We're talking about that percentage nga wala na sila. Kung bagawin niya sila ang laban na nagreklamo, is those people nga wala man nagbutosin mo. Diba? So kung gahimo ka para lang sa kayuhan, amo pag ginang nagsala, it's because we came from a very lenient administration ni tatay. And then, kumbaga, very soft-hearted leader, going into very strict nga leader. And then, mama, sila nga nagalin. Kasami pa, hindi siya magdaog, hindi sa Paris Mayor Bordeaux. No. Sang una, nagambal sila nga, hindi si tatay ka mayor. It's because si tatay, wala ka eskwela. Subong, mabal sila nga, sige, preparahan ko na yung pagka-mayor ko. Nag-eskwela ko, tanan na, ara na, nag-alam na nga ni Cor. And then, siyempre, kung may development, may gamay na nga transition, like sa market. May displacement, it's because nga ang inyong area, again, obra. May ara nga gamay nga kahistol, but then, it will put into place na, kung ara na ang mga naplastarta na ang mabuta nga para sa inyo. Ang ano lang da is, pagsalig, di ba? Salig, if I failed later on,
that's the time to, amo nang ba ko sa una, paglagan ko, permiro pa lang, na don't judge me during election time. Judge me after the 3 years that I have served you. Kung Correct. hindi mayo, so meaning, kung padaog na kuliwat, meaning kapati pang mayoriya nga may kapasidad din man ko. So subong nakita naman nila amuna ng Lakasilana, and they're so thankful it's because ang Lakasilana nakilala na, na-plastar na, amat-amat lang, hindi naman na madasig Gulpi. dayon, kasi ang ira, gagmay man, kasi ang aton nga income, muna nga pangita kita sa income generating projects na makabulig sa ekonomiya sa banwa. Kasi, like for example, if we will be relying on the IRA, amo lang ng IRA, you know what, ang IRA sa banwa is 229 million. Waan mo na sa nimo personal services, 20% development fund namon, is only 48 million. Amo lang ang 44 palakaton mo. million sa last year, plus ang amon local income. But ako, I'm so proud to tell the people na awardee kami sa DTI, Department of Industries, because nga, ang amon local income before, nga nag-range siya 5 to 6 million, tapong ko, kuya, grabe din ka pagsaka. It's because, very educative, maski sa eskwelahan ko mag-message, maski diin ko, bayad di ka mo tax. It's because taxes, amo nang ginambal nga lifeblood sa government. So, subong amat-amat, diri sa Kabakungan, ang lugar di, owned by the municipality, and kabalogid ko nga ginpapahat-pahat ko, kaginpabaydan sa tao, it's because iya sa banwa, kagibihimo sa iba nga project, kung anong development, ka makuha din nga profit sa barangay, kabalo ko nga damo ko contact, because naara na sila nga, iyan sa gobyerno, but we have to make them realize, ido karon gid sila, nga iya to sa gobyerno, pero bilog na nga tao, yung 79,000 inhabitants, sumlakas sila na, amuna siya ang tagiya, so do you have to pay. Kay privilege yun lang na or ano kamo, it's because you are the occupant, but ay puta iya tanan iya ang tagiya. So paano mo na siya mapanag-iyahan? Baydan mo sa banwa. Sige. Anyway, Mayor, good luck sa mga future pag natundra nga mga endeavors, especially ang imo pagtutok sa tourism, because kabalugid ko gapati ka ang tourism is isa sang makapasanyog sa imo dira nga banwa, no? So good luck for that. Kabay aton nga mga pumuluyo dira sa Lakasilana would support kang makita nila ang pagbago, dako ka pagbago sang banwa sang Lakasilana under your leadership, no? So Mayor, alang-alang dito sa itong panahon, salamat gid for your time. Kulang mo time, dapat mang 4 ka Domingo. Thank you gid, Mayor, salamat gid. Madamo man nga salamat for giving the opportunity nga ma-share man namon ang amon nga ginadihon nga tourism highway kag ang tourism promotion sa akon nga town. And then, you're always welcome here sa Lakasilana. Sige. Salamat din, Mayor. Maymay Nicor Mangilimutan sang Happy Banwa. Valentine's Day! Happy Valentine's Day, Mayor. Happy Valentine's Yeah, Day. thank you. Sige. Salamat gid sa kay Mayor Maymay Nicor Mangilimutan. Mga ka-aksyon, isa ka edisyon sang kapiyan sa aksyon na atong idulong sa inyo. Karon ni kadua nga Domingo sang bulan sang Pebrero. Adlaw sang paghigugma. Happy Valentine's Day to everyone. Kita-nay kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa kapihan sa aksyon ang inyo dinalagad. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.